Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagharap panguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Padulod sa mga balay kag kinawatay sunod-sunod. Kalabanan sa mga ginakawat, mga bisikleta. Minor de edad ang ginaligar sospek sa kinawatay, ginpaulan ng tiro, patay. Sa Isabela, munisipyo gin-lockdown matapos kami magpositibo sa COVID-19 ng mga job order casuals. USLS Bacolod, ginausisa ang isa ka estudyante nga ginaaligar, nagpost ang binasto sa Facebook, may kaangtanan sa Vice Presidente. Kag sa Good Vibes, duwa ka mga bagong species ng water beetle na diskubrihan sa Northern Negros Natural Park. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, nagmarcha gikan sa Rizal Park padulong sa Fountain of Justice ang mga mamumugon, pila ka mga estudyante kag katapos ang progresibo nga grupo sa pagdumdum sa ika-157 nga birth anniversary sang paganihan nga si Andres Bonifacio. Suno kay Ireneo Longinos, ang spokesperson sa Bayan Negros, ang sakripisyo nga ginaagyan karon sa pumuluyo ang tuga sa mga mapiguson nga layi sang siningang gobyerno. Rason suno sa iya nga dapat hindi maguntat ang paghimakas. Suno naman kay RJ Ledesma, ang spokesperson sa League of Filipino Students, bilang mga pamatanon ilang nga katungdanan nga mapamuklat ang kasubong nila nga pamatanon sa kamatuoran. Dugang pa sang LFS, isa sa ilang nga ginatubang karon ang pagpanghangkat nga sila ang na-red tag. Suno kay Ledesma, isa sila ka lehitimo nga organisasyon kag hindi sila armado kag ang nagapabilin nga armas nila amo ang ihibalo sa kamatuoran kag maragtas. Sa sining November 30, ginapanumdom naton sa pumulyong Pilipino nga buhion ang diwa sang pagkabaganihan ni Bonifacio. Dapat manindugan kag maghimakas ang pumuluyo, batok sining mapintas nga mga polisiya kag programa. Ang revolusyon ni Bonifacio wala pa natapos. Gasigi mata Japon batok no sa mga atake sa imperialistang Persia, particularly sa ining nga rehimen ang US kag China. So grabe ang atake sa aton sovereignty, pag-atake man sa aton nga economic policies no nga mas gasandig sa ilang nga interes, hindi sa mga pumuluyo. Amon ang gasigi Japon pigos ang aton nga pumuluyo. Sa Banwasang Murcia, isa ka amahayang patay matapos na tiruhon sa atubang mismo sa iyang anak. Patay ang 34 anyos nga si Leonardo Garcia matapos tiruhon sa wala pa makilalaan nga persona kagabi sa Barangay Santa Rosa sa Banwasang Murcia. Sunod kay Police Lieutenant John Paul Tabuhara, OIC sa Murcia PNP, nagapungko lang sa guwas ang ilang nga balay upod ang iya na pulo ka tuig nga anak si Tabuhara o si Garcia sang mag-abot ang lalaki nga sakay sa motor. Nagbakal pa ang lalaki sa gasolina nga ginabaligyan ng Garcia, kag matapos baligyaan, suno sa pulis, gilayon na lang nga gintiro sa makapila ka beses ang suspect si Garcia. 4 ka basiyo sa kalibre 45 nga armas ang recovered sa crime scene. Patay na sa mag-abot sa ospital si Garcia. Ginalantaw karon ang motibo sang PNP nga amo ang away sa pamilya. Suno abi kay Tabuhara, may bayaw si Garcia nga ilasad tuging papreso bangod sang illegal nga droga. Nakagwa na sa presohan ang mga persona kag siya amo karon ang person of interest ng PNP. Bungod base sa ilang pag-usisa, tuyo niya nga balusan si Garcia. Panayon pang investigasyon sa PNP angot sa mga kaso. Sa number 8, isa patay, isa pilason sa mahulog sa pilas ang motorsiklo sa Valencia, Negros Oriental. Patay ang 30 anyos nga backrider nga si Karen Lee Torres. Samtang pilaso naman ang iyang live-in partner nga si John Mark Eucor matapos mahulog sa pilas sa kilid sang dalan ang ilang motorsiklo sa Banwas ng Valencia, Negros Oriental. Sandig sa investigasyon sa Valencia PNP, nagadalagan sa dala ng motorsiklo kag sang maglabot sa kurbada nga bahin sang highway, nadulaan sang kontrol si Eucor sa motorsiklo bangod sang kadanlog sang dalan kag sila ang nahulog sa pilas. Lunsay wala sang helmet nga suksok
Ang duha, gani sila ang nag-agom sa mga samad sa ulo. Dead on arrival sa ospital ang angkas nga si Torres. Si Yukor naman ang sa karon paday ng ginabulong sa ospital. Sa number 7, Negros Oriental may 18 kabagong mga kaso sa COVID-19. Kalabanan diri sa ila, gikan sa Dumaguete City. 11 sa 18 kabagong mga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental ang gikan sa Dumaguete City. Sunod sa local IATF sa probinsya, kalabanan sa kaso sa syudad sa Dumaguete ang local transmission man sa sulod sang Panimalay. Ang Dumaguete sa karon ang may pinakamadamong nga active cases sa probinsya. Miyara sila sa 36 ka mga active cases. May 3 man kabagong nga kaso sa COVID-19 sa La Libertad, 2 sa Bayawan, kag 2 sa Amlan. Sa number 6, masobra sa 500 ka mga drivers ang food delivery services kag mga pulis ang nagpaidalom sa surveillance testing sang weekend sa Bacolod City. Sunod sa pamuno sang Sectoral Concerns Office ng syudad nga si Ernie Pineda, nagtipon sa Bacolod Respiratory Outpatient Center sa Sabado kag Domingo ang 548 tanan ka mga driver kag pulis para magpaidalom sa swab test. Ginpadala sa Cebu ang ilang specimen para sa RT-PCR test kag ginapaabot nga magwa ang resulta sa Miyerkules o kun Huwebes. Ginhatagan sa nga sticker ang mga driver nga nagpaidalom sa swab test agud makahibalo ang ilang mga customer nga nakapaidalom na sila sa surveillance testing. Ang iban nga wala makapasakop sa testing ang mahimo pa makapasakop sa madason nga semana. Para sa isa naman ka surveillance testing, kaupod sa mga drivers ang Public Utility Jeepneys kag Bacolod Traffic Authority Office. Sa number 5, isa ka nagabusong nga iloy nga damlag pa nagpositibo sa COVID-19 ang ginpa-home quarantine. Inibisan pa nga nagnegatibo na ang ikaduha nga swab test sa separado man nga molecular laboratory. Yaring report ni Marty Go. Nobyembre 23 ang nagpa-prenatal check-up sa City Health Office ang nagabusong nga iloy nga taga-barangay Pahanukoy, Bacolod City. Suno sa iyabana nga nakigsugilanon sa Digicast Negros, ginpaidalom siya sa swab test bilang standard operating procedure sa mga nagapakonsulta nga nagabusong. Ginpahibalo siya sang Huwebes ang barangay nga nagpositibo siya sa COVID-19 pero wala sang may ginpakita sa iya nga papel nga resulta. Naghingagaw siya pa swab test liwat sa Philippine Red Cross kag nagnegatibo ang resulta sang iya swab test. Apesar sang negatibo nga resulta, ginpaidalom siya sa gihapon sang barangay sa quarantine. Bali, deny nila kung nasa sa babaw, kaya kagto kami sa ITF. Yung ba nila, i-depend ka na nila sa babaw to, ang results ng Red Cross, ang results ng City. Tapos nagagtot sila mga 2 p.m. Bali, deny ko na sa babaw ko, no, ang result namon. Pero imbes nga sa isolation facility sang syudad ibutang, ginpahanugutan siya nga mag-home quarantine kaupod sang iyabana bangod nagabusong kag malapit na lamang nga magbunag. Indi karon makatrabaho ang iyabana bangod na paidalom sila sa home quarantine. Gintinghuan sang Digicast Negros nga makuha ang pahayag sang Bacolod Emergency Operations Center kung nga agin paidalom sa gihapon ang iloy kag ang iya pamilya sa quarantine apesar sang negatibo nga swab test. Pero buwas pa natalana nga magpagwa sang opisyal nga pahayag ang EOC bangod ila pa gina-USISA ang natabo. Marty Go para sa Digicast Negros. Sa number 4, ginpaidalom sa lockdown ang munisipyo sa nga Banwas sang Isabela matapos magpositibo sa COVID-19 ang 3 ka mga job order casuals. Ini ang ginkumpirma ni Mayor Irene Montilla sa Digicast Negros sa Domingo. Sunod sa alkalde, ang 3 ka mga JO nagpadulong sa munisipyo para mag-process sa mga papeles. Natukiban paagi sa contact tracing nga sila ang na-expose sa isa ka pasyente nga nagpositibo sa virus. Sunod kay Montilla, nabato nilang impormasyon sa Biyernes kag siya ang nagmando sang pagpasira sa munisipyo sa sulod sang isa ka semana pending sang test result. Sirado ang munisipyo
munisipyo para sa disinfection sumugod Martes tubtub sa Biyernes, holiday subong nga adlaw. May masobra sa 15 ka mga direct contact ang 3 ka JO sa munisipyo kag ini ang nagalakip sang taga Mayor's Office kag ini sila ang napaidalom naman sa swab test. Sa inisyal nga resulta may pila na sa ila nga nagnegatibo sa virus. Wala naman nadala sa swab test ang alkalde bangod sunod sa iya naga-work from home siya kag wala man siya sa direct contact sa mga pasyente kag sa mga close contacts sini. As of November 29, may 14 ka active COVID-19 cases ang Isabela. Samtang Barangay 5, Rumirang kag Panakyao ang ginpaidalo man sa lockdown kag gina-monitor. Ang duha sa mga JO pumuluyo sang Rumirang kag Panakyao. Maya nagpositibo man sa virus sa Barangay 5. Sa number 3, ginausisa sa karon sa University of St. Lasal, Bacolod ang isa nila ka estudyante. Hindi matapos nang in-viral ang iya sining post nga nagapahayag sa binastos nga mga tinaga batok sa kay Vice President Leni Robredo. Sa next opisyal nga pahayag nga ginpagawa sa universidad, ila na karon ginausisa kung may kahilabtanan gid bala ang isa nila ka first year nga estudyante sa naglapta nga post sa iya social media account kung sa diin iya ginsulat nga dapat makipaghilawas si Presidente Rodrigo Duterte sa kay Robredo para madula ang pagkabango sa Vice Presidente. Mayra pa sang retrato sa among estudyante sa iya sining nga post. Nagtugas ang madamo nga akig kag negatibo nga reaksyon sa social media ang ini nga post kag ginreklamo ang estudyante sa administrasyon sa universidad. Nagpangayo naman sa public apology ang estudyante pinaagi sa iya sining nga social media account kung sa diin iya ginpahayag nga dako nga halit ang natugas ang sining nga post sa iya kaugalingon sa iya nga pamilya kag sa universidad. Handa siya nga atubangon ang investigasyon nga ginhimo sa universidad para mapamatud-an nga inosente siya kag wala sang kilabtanan sa naglapta nga post sa social media. Sa number 2, menor de edad nga ginaalagar notorious nga akyat bahay, gintiro, patay. Patay ang 17 anyos nga si Bobby De Los Santos o kun alias RJ matapos siya matiruhan sang wala pa makilala nga persona kay inas ang kaagahon sa Purok Bayanihan sa Barangay Villamonte sa Bacolod. Base sa inisyal nga investigasyon sa Police Station 4, makitaan nga nagdadalaga ng biktima sang gilayo na lang siya gintiro sa nga suspect. Nag-agom sang madamo nga igo sang bala si De Los Santos. Ang biktima nga menor de edad ang sunod sa PNP ginakabig nga isa ka notorious nga akyat bahay. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, nangin sunod-sunod na ang insidente sang kinawatay sa Bacolod nga naglapot na sa Talisay City. Ang mga suspetsado may ginasakyan pa nga service, gang ilang mga ginakawat kalabanan mga bisikleta. Yaring report. Martes mga alas 2 ang kaagahon, makita sa sining nga CCTV footage sa may Carmela Valley Home sa Barangay 12A sa Talisay City nga may naglabay nga isa ka adventure. Nagpundo sa unhan, kag sunod-sunod na ang pagnilabay sang 4 ka mga lalaki. Kuha ini sa unhan lang sa balay ng day Amber Jean Diaz. Suno kay Amber, sang amo nga mga inoras nakabugtaw siya kay nagpainom siya sa bulong sa iya nga lapsag. Ang iya tiya nakabugtaw man kag nakibot sang sige tagulang ilang nga mga ido sa sulod sang balay. Nagbinugta kami tanan sa sala, tapos tingala namon nga si tita ko after a few minutes nagsaka man. Tapos amo na to wala na lang ginmind. Pero tinago lang ido. Wala na naman ginamind kido normal man nga magtagol amon ido. Pagkaaga, ilan na tukiban niya ginsulod na sa kawatan ng ilang agray kag ginkawat ang bike kag yabi sa siningang motorsiklo. Gintaklas ang ilang gate kag ginbuksan ang lock. Kagabi, may isa na naman kaputi nga van nga nagabalik-balik sa guwa sang ilang nga balay. Wala ini makapondo. Duda niya, base ang motorsiklo naman ang ginabalikan. Mga temprano pa to sir, 9:28 PM kay timing nagwa ako sa terasa. Nakita ko gid sir naglabay, hindi lang sa CCTV, ako gid nakakita. Naglabay nga van nga wala plate number. Amo to dayon gin playback ko sa CCTV, kag gin screenshot ko kag send ko sa kay sa kay kapitan. Sunod sa kay Barangay Kagawad Region Lapuos, ilan na nga ginpahibalo ang mga residente sa ilang nga barangay nga mag-ulo aligmat kay bisan sila mismo nakabalita man sang sunod-sunod nga insidente sang kinawatay sa Bacolod. Ang sakol na gidya ti i-secure ta gidya ang amon nga aton balay nga sirado gid perme kag pangkantado gid kiti hindi ta masigurado sa subong nga tsimpo mo. Kag amon ni damo nagdili na kalatabo hindi na gid Talisay dari man sa silay kag Bacolod na tabo magali o.
Sang Webes, pasado alas 2 ang kaagahon sa gihapon, gingkawat naman ang ini nga bisikleta ni Kins Anderson sa Salita Village sa Barangay Alihis sa Bacolod. Isa man ka-adventure ang nakuhaan sang CCTV footage nga amo ang gingkargahan sang kinawatan nga bisikleta. Sabado, pasado alas 4 sang kaagahon, gingkawat naman ang ini nga mga bisikleta ni Ronnie Gutierrez sa corner Santa Isabel Josefina Streets, Eroreco Subdivision sa Barangay Mandalagan. Nagapanawagan ang tagiya sang bike sa kung sino man ang makahatag sang impormasyon sa kung diin gindala ang mga bisikleta kay may ihatag sila nga reward money. Sa Barangay Bata naman sa Bacolod sa Nobyembre 10, ginsunod man sang 3 ka mga lalaki ang balay ni Hazel Peconcilio. Nakabugtaw ang tagbalay bangod sa mga nagataghol nga mga ido. Naabtan sang isa ka tagbalay ang 3 ka mga lalaki nga gilayon man nga nagdinalagan palagyo. Kitan sila na mga 3 sila kasunod. Ang isa ari deng ay kaduwara, tapos ang una ara sa may bintana lapit. Pagkakita niya na sa inyo, ma'am, nagano na sila? Nagpalamba sa ginalina nila. Tapos ano gisakyan nila? Van nga puti. Radyo ang nakuha sa mga kawatan kay nakabugtaw ang mga tagbalay. Ang amo nga mga lalaki nagdali-dali sakay sa isa ka puti nga van. Ang Bacolod PNP ang nag-USISA na sa seryes ang kinawatay nga nagakatabo. Kag sa Good Vibes, duha ka bag-o nga mga species ang water beetle sa North Negros Natural Park ang nagdiskubrihan sa isa ka Bacolenyo nga graduate sa biology kag sang iya nga research team. Ang Ansironix burgaweri kag Ansironix negrosensis nga sarang lang makitaan sa amo nga protected natural park sang Negros ang gin-publish sa isa ka European research journal. Ang ini nga bag-o nga size ng insekto ang nadiskubrihan ni Mark Sabordo kag sang iya co-author kag supervisor nga si Dr. Emmanuel Delocado kag Dr. Hendrik Freitag. Si Sabordo ang alumnus ng University of St. Lasal kung sa diin siya nag-graduate sa kurso nga biology. Siya karon na nagakuha sang iya Masters in Biology sa Ateneo de Manila University. Barb, grabe. Water beetle. Ilay nga gina-discover nga species. Siyempre, Northern Negros Natural Park. Rich nga siya sa mga ninain nga mga species ng tanom, sapat, insects. Karamo sa makita, that's why i-protect siya kung ano mo na ginapakigbato sa nga hatod ng mga environmentalist groups. Oo naman, Domain. Kay di ba, the more nga kung madulaan sila sa ilistara ng ini nga mga size ng species, duga, possible, hindi na pila ka. Basi Barbera, pata wala mo na-discover, subong gamit discover pata amat-amat, basi mera, pag kita wala na-discover na imang nga mga klases ng insekto, mga tanong, mga sapat, na wala patakabalo. Barb, siyempre, pahalong paandam kita sa aton nga mga pumuluyo karon sulod-sulod ang kasos ang kinawatay, Barb. It's all over the social media since weekend. Although hindi man natin ang bibisikleta ang ginakawat, but may mga balay na mirfa, may mga balay nga ginasaka, ginakawatan, mas doble kita sa paghalong, ilabi na nga gawlan-ulan mong gabi. Kaya gusto namin sa panyempo, no, kapila na taman kita naka-interview sa pulis, basta kung do economically do hindi mayo, nagataas magin or may pagtaas sa krimen nga nagkakatabo. So kita, cautious man kita, hindi magbutang sang hatag opportunity para hindi ka man mapamentahan. Kung may mga bike ka daguro, taguas yung balay, hindi napakita sa sagwa para hindi makita, hindi init sa mata, sang gakalab ang kamutgid, kabudlay. Swerte lang mo, hindi ka mabugtawan. Kag bagay lang makuha, hindi ka buhi mo makuha sa mga kawatan, kabudlay. Mas budlay na giti na, kag mas worse nga scenario. Kag, amoy adto mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong paligid. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Panahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Barb, 25 days na lang. Pasko Christmas na. Kag tubtubo sa ko naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.